Arestado si Sorabel Aporta, 40 anyos, ang Cagayrua City Capiz matapos ginkasang bypass operation sa Capiz Provincial Drug Enforcement Unit. Na-recover sa suspect ang 25 ka sachets ang suspected shabu, 500 pesos nga bypass money kag illegal drug paraphernalia. Pasakaan sang kaso nga paglapas ang Republic Act 9165 ang subject. Diri sa sulod sang patio sa Manok-Manok Isla sang Boracay, Malay, Aklan, nadakpan si Francis Niel Ferrer, 38 anyos, ang Imus, Cavite. Nakuha ang bulto sang shabu sa subject, kalakip ang 5,000 nga by bust money. Nagwa sa monitoring sang otoridad nga nagaduso sang druga si Ferrer sa isla, kaghalin pa sa Luzon ang iya nga supply. Balik karsel si Remer Deles, 34 anyos, ang Balantang Haro, Iloilo City. Wala pa mag-isa katuig nga ini ang napreso. Ini matapos ginkasa sang Haro Police Station Drug Enforcement Unit ang drug bypass operation batok sa subject. Nabaklan nini sang dako nga pakete sang ginasuspitsahan shabu kag dugang nga isa ka sachet ang nakuha siya posisyon. Ginkumpirma ni kagawalas siya nga napreso si Deles nagligad nga Nobyembre. Nagpamalibad ang subject nga maghatag sang iya nga pahayag. Inang sitwasyon sa tunga sang dalan ni Rizal de Moriente Jr. sang lapas tubog hamtik antike sang mabungguan sang auto. Nagatabok sa dalan ang biktima sa mabungguan sang salakyan nga ginamaniho ni Renard Garalda sang Banuyaw, Miagaw, Iloilo. Confined tubtob subong sa ospital si Rizalde, samtang voluntaryo nga nagsungka ang driver sang auto. Ginbuno ni JP Ignerio, 35 anyos, sang Purok, Maninihon, Barangay Pahanukoy, Bacolod City ang bana sang iya pakaisa nga si Marvin Jimena, 29 anyos. Una nga ginpadulungan sang biktima ang sospek agud bunon, apang nagbaliskan ang paya kag naagaw ang iya kutsilyo. Madugay nga hiliguttanon ang motibo sang insidente. Nagapabili na confined sa ospital si Jimena.